The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sini nga adlaw makita sa mga Salmo 119 kag aton pagabasahon ang versikulo 169. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton mga Salmo 119 versikulo 169. Magmalapit sa tubangan mo ang akon pagtuaw o Ginoo. Hatagi ako sing pagangop suno sa imo pulong. And my eyes that I may see. Amuyad to ang title sa kalantahon nga aton nga gin pamatian kag isa ini ka kalantahon sang pagpangamuyo sa balaan nga espiritu nga siya amo ang maghatag sa aton sing kaalam, kasanag, iwag nga makita naton, mahangpan naton kag subong man mahimo naton, matuman naton ang mga kamatuoran nga natun-an naton sa pulong sang aton nga Dios. Isa ka butang nga makita naton sa Biblia nga sa tion nga magbasa kita, wala lang kita nagabasa sang mga pulong, sang mga sinulatan, sang mga katauhan nga napatay na sa nagliligad, kun hindi pulong ini sang Dios. Kag ini nga pulong buhi ini nga pulong. Kag tungod buhi ini nga pulong naibaluan naton nga may ara ina nga bili sa imo kag sa akon kabuhi nga nagapadayon kag wala sing pag-untat. Eternal value amo ina nga makita naton sa Biblia. Kag tungod sini ikaw kag ako kung sa aton lamang tawhanon nga igkasarang para sa aton ang pulong sa Dios kabuangan ini. Ang pulong sa Dios wala sing pulos, wala sing kahulugan, kag wala sing bili sa aton kabuhi. Apang sa tion nga ang balan ni Espiritu amoy magpangikot sa aton kabuhi. Hatagan niya kita sa espirituhanon ni kaalam. Hatagan niya kita sa espirituhanon niya ihibalo. Aton ini nga mahangpan kag subong man maapresyar kag mabutang sa aton nga mga binuhatan. Ti iya ini tanan-tanan sang balaan ni Espiritu nga pagpangikot. Amin na kung aton nilang taon sa Biblia, ang balaan ni Espiritu ginakabig ina siya nga parakletos, no? Ang bod silingon sina isa ka persona nga nagpalapit sa kilid naton kag nagbulig sa imo kag sa akon. Kag isa ka butang nga dako gid ang bulig sa balang espiritu amo ang tion nga magpamalandong kita sa pulong sang aton nga Dios. Gani dapat magpangamuyo man kita sa balang espiritu nga siya magabulig sa aton, kay siya magatuy-tuy sa aton sa butang nga natago sa aton nya tawhanon nga pangunahuna, kag iya inibuksan agod nga aton nya mahangpan kag makabuhi naton ang ini nga mga kamatuoran. Open my eyes that I may see. Illumine me, O Spirit Divine. Kabay pang Ginoo magapadayon sa pagpatinad sa bulaton nga gintugyan niya subong sa aton, ilabi na gid ining pagtuon naton sa pulong sang aton nga Ginoo. Kag isa naman diri katopiko ang aton nga pagatalakayon kag ang kamatuoran diri nga makita naton, walking courageously in a world of chaos. How? By being confident. Ano ba't silingon sini? Ikaw kag ako makapanglakaton kita nga may kaisog sa sini nga kalibutan nga puno sang kagamo, sang walay kapaturan kag walay kahusayan. Sa tion nga ikaw kag ako mangin mabakod kita sa pagpangabuhi naton.
kag naibaluan naton nga ang kabakod sang aton nga kabuhi yara sa pulong sang Dios. Ang aton gali bala nga pagtubo sa aton espirituhanon nga pagkabuhi dipindi ini sa aton relasyon sa pulong sang Dios. Madamo sang mga butang nga imo kag akon nga dapat mahangpan sa pulong sa Ginoo kag paagi sini amo ini magabulig sa aton nga magtubo kita sa bugay kag sa kaalam sang aton nga Ginoo kag subong man maghamtong kita sa aton nga pagtuo. Isa ka butang man nga makita naton, it is not a guarantee that because we have knowledge then we are mature. Hindi amo sina tungod nga damo ka na ni baluan ti amtong ka sa pagtuo, hindi. Pero kinanglanon naton ang ihibalo agod nga mangin hamtong kita. Kay wala sang tumuluo nga hamtong pero ignorante sa pulong sang Dios. Though it is not a guarantee, yet it is a necessity. Ang manabot silingon sina, no? Ang pulong sang Dios ang ihibalo naton sa pulong sang Dios. Amo ining rason nga ang ginatun-an, ginapamanandungan naton ang pulong sa Ginoo. Kay diri sa pulong sa Ginoo makita naton nga tuman ini nga ikaw kag ako magtubo kita. So amo ini nga aton gid ginapamanandungan, ginausisa kag ginatulid sa pulong sa Ginoo ang mabutang nga aton nga naibaluan. Na may nadumduman ako nga isa ka istoryano parte sa isa ka lalaki nga bag-o lang siya nakapangasawa kag mahilig ining iyang asawa magluto sang hamon kag masami dako ining hamon ang ginaluto kay ti damo sila sing bisita, no? Pero naturan niya nga kada gidhimo sang iyang asawa sang hamon ginautod niya ang tulan sang sina nga pagkaon nila. So para sa iya, daw hindi bala nami tulukon kay nautod ang tulan niya tani bahin ina sang hamon. Ti isa kation ginpamangkot niya ang iyang asawa nga amo sini nga pwede man tani nimo nga ibutang sa oven ang ina ang hamon nga bilog nga ginautod mo ang tulan niya tani mas tahom tulukon kun ara inang tulan niya ina. Ti ang sabat sang iyang asawa kay ti amo ini ang ginaobra ni nanay. Ti nagambal siya sa iyang asawa niya pamangkotabi si nanay kun nga ginahimo niya na nga tani katahom tani nga hindi nalang pag-uton niya ginutod niya pagid. Ti ginpamangkot man sang iyang asawa ang iyang nanay sang nagit-anay sila nga duwa. Ti ang sabat sang iyang nanay kay ti amo na ang ginaobra ni lula nimo. Wala man gid ko kabalo kon anong rason, pero basta amo nang iyang ginaobra ginautod niya ang tulan sang hamon antes niya ilutuon kag nakita ko na ti gisunod ko malang. Ti nagambal siya siguro maayo pa pamangkoton ko si lula nga amo sini. So isa kation nagitanay sila ni lula niya kag ginpamangkot niya man. Lula nga ang ginautod mo ang tulan sang hamon sa tion nga magluto ka. Ang lula niya nagkadlaw kag amo ining iyang sabat nya balaan mo inday sang amon papanahon wala kami sang amo na iya kadako nga oven nga yara sa inyo subong. Ang amon niya nga oven tamaan kagamay. So para makaigo ang hamon, ginautod ko ang iya nga tulan agud nga makaigo sa amon nga oven. Ti sa inyo yati bahala na kamuda
Kay kadako man niya sa inyong nga oven. Kung ano man niya pagluto niyo sa hamon ninyo, wala na iya kay makaigo man na gyapon sa inyong nga oven. Di kung kaisa amo man ini ang gakatabo sa aton nga kabuhi. Ilabi na gid kung ikaw Kristohanon, ang imo nga nanay Kristohanon man, ang imo nga lola Kristohanon man. May mga butang nga ginahimo kita nga wala gali naton maintindihan mangpan kun nga ginahimo naton. Kag ginahimo naton ini tungod kay ginahimo sang aton nga nanay, kag kun pamangkoton ta si nanay ta kay ginahimo sang inyo nga lola. Ti amo ina ang masubo. Kay nga aman, kung isaon naton sa pulong sa Ginoo, isa ka butang nga makita naton niya, we need to be aware of what we are doing. We are not doing this out of motions, but rather we are doing this out of motives. Anong aton niya motive? Ang aton niya motive amo nga mahimaya ang Ginoo sa butang nga ginaobra naton. That's why we need to be confronted with this statement. Why we do what we do. Nga ginahimo naton ang ginahimo naton. Importante ning pulong nga kay nga aman kung hindi nato na pangmangkot ang aton nga kugalingon, basi nagaobra lang kita sa isa ka butang nga sa pagkamatuod wala man gali sing pulos, wala man sing kun anano. Amo na nga aton gid nga himuon ang nagakaigo nga butang. Amo na nga ang pulong niya sa Ginoo tamaan gid ya klaro ang ginatudlo sa aton. Katahom sining aton bala passage of the day nagambal diri ang ini nga psalmist sa aton. Let my cry come near before thee, O Lord. Give me understanding according to thy word. San o kita nagahibi sa tion nga may ara mga krisis sa aton kabuhi. Krisis ang kalipay, krisis ang kasubo, krisis ang kabuganaan, krisis ang kinawad-on, krisis ang maayo nga panglawason, krisis ang masakit. Kung may ara mga krisis nga nagaabot sa aton kabuhi, ngayon pulong gali bala nga crisis ang paglaragway dira sa aton do katulad ini siya sang isa kadalan nga nagsanga. So diretsong imo nga lakat nagabot ang krisis, papilion ka mapatuo o kon mapawala. Kag crisis ina sa aton gali iya nga kabuhi. And we need to choose whether to go right or to go left. And we need understanding, discernment, knowledge in order to choose the right path. Amo nang ako ng taon nato ni sa Biblia katahom sini. Nagibi diri ang ini nga manog salmo nga nagibi siya sa ginabal naton tungod may crisis nga nagabot sa iya kabuhi. So anong imuon niya? Ang iya diri nga sabat kag ang iya diri nga ginpayag. Give me understanding sa kadamo sang pwede niya pangayuon ang paghangop gid. Pwede niya man pangayuon kung ang crisis nga ginaatubang niya masakit sa lawas, ayuhon ang iya nga lawas. Kung ang crisis nga nagaabot sa iya, may mga kinawad-on, himunan ang iya kinanglanon. Kung may crisis nga nagabot sa iya kabuhi, nga ginadlukan siya, hatagan sa singkaisog, pero hindi amo ina makita naton sa sininga manog salmo. Sa kadamo sang pwede niya pangayoon, ang ipangayo niya, understanding, katahom sinang pulong nga gingamit dira sa aton. Pagangop, amo ina ang pulong nga makita naton, no? Pagangop. Kagining pulong nga pagangop, kung aton gali nga usisaon, it speaks of discernment and comprehension. Discernment, mahantop mo bala, may baluan mo ang mga bagay-bagay, ang silingon sini, wala mo lang nakita ang ara sa tubangan mo, kundi nakita mo ang sa likod pasina.
madamo sang mga ginatawag naton. Butang kon kaisa nga pagangop lang naton atong nakita talang ang nabatian talang amo lang na. Pero ining discernment gali, busilingon sini, iya nga nakita ang sa likod sang iya nga nakitaan. Iya nabatian ang sa likod sang iya nga nabatian. Katawom sila ang pulong, no? Seeing what was beyond what he saw. Hearing what was beyond what he heard. Amon ang pulong gali diri nga discernment kag katahom sini nga pulong. Kay nga man sa ato niya pagpangabuhi masami tam-an gid kanabaw ang pag-intindi naton. May tawo nga masugata kita, mambal kita, ay kamusta? Maayo man. Ti para sa aton, ti maayo man sa ti maayo man ko, okay na. Tapos na. Pero may mga katawan kan kaisa nga pagambal mo maayo man. Nagauntat lang taon niyang imo nga nawong, pamatian niyang tunos ang imo nga ginambal, kagamangkot sa liwat. Ano gid ka maayo ikaw subong brother or sister? Ti ina nga mga tao, makabig naton nga may ara sang ginatog naton, understanding, discernment, comprehension. Kay nakita nila ang labaw pa sa ila nga nakita. Nabatian nila ang labaw pa sa ila nga nabatian. Katahom sa sinabla nga pulo nga gingamit diri sang sini nga manugsalmo. Kay nga man amo ina ang butang nga imo kag akon nga kinanglanon. And you know what? We can only experience confidence in living the moment we have understanding, we have discernment, we have comprehension. Isa man kabutang nga matun-an naton sa sinibala nga dinalan sa kasulatan, amo nga madamo gid sing leksyon kita nga matun-an kag ang ina nga leksyon nagapilit gid sa aton pangunana, ilabi na gid kun ang butang nga aton eksperyensyan masakit, wala naton gina-ekspektar, kag subong man mga butang nga wala naton ginalaom, kag mga butang nga wala kita nagapauyon. Makuha ka board exam, of course ay mo plano nga makapasar, kag wala ka nakapasa. Dako ang leksyon nga makuha nimo. Nagpasad ka sang imong panimalay, upod si imong asawa, upod si imong bana, may kabataan ka, sa handom nga ining kabataan nimo magdalalagko nga may kadlok ka patahod sa Ginoo bilang ila nga manluluwas kag Ginoo sa ila kabuhi. Apang ang imo kabataan nagtalikod. Kung isa makambal ka, Ginoo, diin ako nagkasala. Nga nag-amo ato ang ako nga kabataan. Naghandom ikaw sa maayo nga pangabuhi. Naghatag ka man sa imo'y kapulo kag dulot. Naghatag ka man sa imo'y sigkapariyo nga may mga kinawad-on. Apang naputo ang imong negosyo. Nasunog ang imong balay. O kung nadula ang imong propiedad. Ti ina nga ma-eksperyensya, mas dako ina ang matun-an naton. Kag magapabilin ina nga ma-eksperyensya sa aton kabuhi sang sa mga butang kon kaisa nga ginalaom naton nga ihatag sang Ginoo. Amo ina nga may isa ka manugbali, mas dako ang apresasyon naton sa Ginoo kung natagan niya kita sang kinabad-on sang sa kabuganaan, sang kasubo, sang sa kalipay, sang ginatawag naton kahadlok, sang sa kaisog. Di mo ina ang aton niya nga makita sa sini nga dinalan sa kasulatan. Nagibi diri siya kag nagtuaw sa aton Ginoo. Kag ang iya ginambal, hatagi ako sing pagangop Ginoo nga maintindihan ko ini tanan-tanan, maapresyar ko ini tanan-tanan, kag makabuhi ko ini tanan-tanan, kag di ini makuha sa imo pulong. Kulang taon niya naton sa pulong sang Diyos, dirigali naton makita ang bili sang pulong sang ato na Ginoo.
Kay amo ini ang gingikanan sang kaalam. Sa Biblia nagambal, ang kahadlok sa Ginoo amo ang gingikanan sang kaalam. Paano naton mahadlok ang Ginoo? Paano kita makapahayag sa aton reverence sa aton ni Ginoo? Paagi sa pagpamanandong sang iya balaan nga pulong. Gabalik gyapon sa Biblia. Amo na ka-importante ang Biblia sa aton kabuhi. Amo na nga kung aton nga lang taon, kung magpamalandong kita sa pulong sa Ginoo, hindi lang niya pulong, words ang aton ginabasa, kung hindi mismo tingog sang Ginoo ang aton nga ginapamatian. Kay ang Biblia hindi lang ordinaryo nga libro, kun hindi pulong ini sang Dios. Gani sa pagtuon naton kag sa pagpamlandong naton, living a life with confidence in this world of chaos. We need the word of God. Amo ini ang aton nga kamatuoran nga aton subong ginpamalantungan. Padayuno naton ini sa madason naton ni broadcast. Inyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.